Aton ini gina tuyo para nga makabati man sang minsay nga nagalin sa Balaan Kasulatan ang mga Ilonggo speaking listeners and viewers dara sa Negros Occidental o sa bisan diin nga lugar sa bukos nga kalibutan nga makahangop o kung makaintindi sining hiligaynon. Abyan, salamat sa imo pagbuka sa imo nga radyo kag sa imo nga Facebook. Ako si Pastor Epafras Acar nga sa karon pastor sang Bai City Fellowship Baptist Church sa din ako karon naga-broadcast kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon temporarily dira sa Ilina 2, Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang tipon nagasugod alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sa gabi, kada Domingo. Busa abyan amon ikaw, ginaagda kung ikaw ara sa Dumaguete City, kag wala ikaw sang iban pa nga trabaho, nga importante, amon ikaw, ginaagda sa pagpakigupod sa amon alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 Domingo adlaw. Karon sa aton nga pagpamalandong sa Balaan Kasulatan, aton ginhambalan diri sa aton nga pagtuon sa 1 Corinthians ang nahanungod sang mga sala nga ginahimo sang iban nga mga Kristiyano ito sa iglesia sa Corinto. Ang sala nga na mention abyan dira sa 1 Corinthians chapter 6 amo ang pagpuyo-puyo sang isa ka lalaki sa iya nga stepmother. So ginatawag ini nga fornication. Ginatawag ini nga sala. Tungod kay nagahulid sa isa ka babae o kon ang isa ka babae nagahulid sa lalaki nga wala sang lisensya kay wala sila sang makasal. So, every now and then, ang isa ka tinuga, babae man o lalaki, nga nagapakighilawa sa iya partner, nga wala makasal, siya nagapakasala. Kagang Diyos, magahukom sang amo nga tumulo. O, maluwa siya. Pero may suffering o kung pag-antos siya nga ma-experiensyan sa iya nga kabuhi. Ang isa sa mga kabangdanan kung nga ang mga tao wala nagapakasal kay kuno wala sing kwarta. Importante sa ila ang kwarta kaysa kinatuwag morality. For them, money is important rather than morality. And testimony subong nga Kristohanon. So ato na ginhambalan nga ang immoralidad, sexual immorality, sala, tungod kay wala ini na santo sa desire kag sa design sang Dios nga may. Gintuga ang lawas ng tao para sa Dios nga makahimaya ini sa iya. Pero kung ini mahigko tungod sa sexual immorality, nasablagan, may obstacle, may hindrance ang iya paghimaya sa Dios. Instead nga may ginatawag the praise of God in the honor of God. Ang natabo amo ang pagpanamastamas sa ngalan sang Dios kag nagadala sang dishonor sa sining matarong kag balahan nga Dios. Ang ikaduha nga rason nga ang sexual immorality sala tungod kung aton tanawon ini diri sa Balaan Kasulatan sa relasyon sina nga tao dira sa kay Ginoong Hesus. Na aton mabasa na diri sa naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 15, 16 kag 17. Nagasiling ang Balaan Kasulatan. Wala bala kamo makaibalo nga ang inyo mga lawas, mga bahay ni Kristo? Kuhaon ko balan yan ang mga bahay ni Kristo kag himuon sila nga mga bahin sang isa ka makilawason nga babae o kon prostitute o kon call girl? Malayo ina.
O kung wala bala kamo makahibalo nga ang nagapakigtingob sa makilawason nga babay isa kalawas sa iya, kay subong sang nasulat, ang duha mangin isa kaunod. Apang ang nagapakigtingob sa Ginoo nangin isa kay espiritu sa iya. Ang ikaduha nga rason abyan kun nga sala ang pagpakigilawas nga wala sang benepisyo o kung lisensya sa ginatawag naton pagpakasal, amo ini tungod sa iyang relasyon dira sa kay Kristo Jesus. Ang isa ka tawo nga Kristohanon nanginsakop siya sa lawas ni Kristo. Kagamoy na ang iglesia. Karon ang iyang lawas, iya ipakighiusa sa isa ka prostitute, nahiguan ang lawas niya kag siyempre ang testimony sang lawas ni Kristo nga amo ang iglesia. Ang pamangkot diri ni Apostol Pablo, how can we be joined to Christ and joined to sin at the same time? Paano kita makatingob, makahiusa dira sa kay Kristo Jesus, kag makigiusa man kita sa sala sa amo nga panahon? Makahuluya, nagakasubo ang Dios tungod sini nga buhat kag problema. Ini makapahatag sa aton sang katingala o pagkahayanghag. Amo na sa Ilonggo, no? We will be astounded. Mahayanghag kita. Masurprise kita. Apang may iban nga Kristohanon dito sa Iglesia sa Corinto nga nagpabilin ang ilabatasan subong nga mga immoral nga mga tao sa wala pa sila nahimo nga Kristohanon. Kag nagbalik-balik lang sila dito sa templo ni Aphrodite, sa diin may more than 1,000 prostitutes nga ginaisip nga mga priestesses. Agod makasimba ikaw kay Aphrodite, kinahanglan experience nimo ang sex sa mga prostitutes dito sa templo ni Aphrodite. So mahigko, immoral, unrighteous, hindi suno sa disenyo sang Dios, kag ang ngalan ni Ginoong Hesukristo kag ang iyang nga iglesia mahuyan, mapanamas-tamasan. So why is it that sexual immorality is sin? Because it is not according to God the Father's desire and design for His children. Number 2, because it brings shame sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kag bisan pa dira sa iglesia. Ang iglesia lawas ni Kristo. Ang Kristohanon miyembro sa lawas ni Kristo. Karon kun ang Kristohanon magkabuhi nga immoral, gen himuan niya sala ang iya kaugalingon. Kag nagahimo siya sang sala nga nagadala sang kahuy-anan sa iglesia o kung sa lawas ni Ginoong Kristo. Abyan kung makasunod ikaw sa sa sunod nga broadcast, ang akong minsay amini nga ang ikatatlo nga rason kung nga sala ang sexual immorality amini tungod kay ang balahan nga espiritu naga-reside, nagapuyo sa lawas sang isa ka Kristohanon o kon tumulo. Kag masubuan ang balahan nga espiritu sa isa ka Kristohanon babae man o lalaki nga nagapakasala pinaagi sa sexual immorality. Hindi ikaw makauyat sa baga sa imong bare hands kag makasiling wala lang ko mapasok. Busa isa ka tawo nga nagapakasala sugata, ma-experience niya ang consequences sa iya mga sala.
Matuod abyan kung ikaw o kung ako makasala, pasaylon man ta sang Diyos, He will forgive us. Pero wala siya nagsaad nga iya kita luwason sa konsekwensya sang aton mga sala. Let me state it in English. God promised us that He will forgive us our sins. But He did not promise us to free us from the consequences of our sins. Diyos nga balaan, madamong kini salamat sa imo nga balaan nga pulong. Nagahatag ini sa amon sa mga pagtudlo, mga laygay, kung paano kami magkabuhi subong nga butanan, matarong, kag Diyos nun nga anak nimo. Himuha kami nga mangin palagyan sang pagpangamay para sa iban. Kag nga amon kabuhi, huwaran, ehemplo o kon modelo para sa iban. Ilikaw kami o Diyos sa pagkaulog sa pagpakasala. Agod nga ang imo ngalan mahimaya, mapasigunggan sa kabuhi sang iban nga mga katawhan. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga pagpasalamat dira sa inyo nga nagasunod sining aton programa karon. Halin pa diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Acar, nagasiling, ang Diyos nagauna, nagaupod, kag nagasunod sa aton. May God bless us all. Thank you. Okay.